sa mga na-stress bangod sang bagyo. Yari anay bang pag-good vibes namon nga pang pabalon sa inyo para sininga weekend. Halin sa koleksyon lang kag hobby sang mag-asawa sa Barangay Maaw sa Bacolod City. Sa karon, may harap na sila sang 400 ka puno sang bougainvillea sa ilang ugsaran. Nagkaninain nga lugar inagilibot para makatipon sang sini nga mga puno nga karon nagapamulak na. Inig si taong tabuas lagawan tayo ni sa tripping ni Ruming at 8 a.m. May isa naman ka eskwelahan sa may Barangay Sumag sa Bacolod City nga tigayo na maka-offer sang junior high school matapos nga may nag-donate sang school building para sa ila. Next year, ang una nga batch ang junior high school sa sini nga eskwelahan sa Barangay Sumag bangod na suguran na ang construction sa building. Ini naman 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 pang pag-good vibe sa inyo sa Sunday at 7 a.m. sa Are You Agreeable?